Yes, because today is... Do taga piyak ang istasyon. Amo na. So, importante, may action na rin gyapon sa ano. Kabalo ka, medyo dugo ulan-ulan mo. Te kung gaulan-ulan, lagi naman puti kagligya. Yes. So, Muna. hindi pwede nga wala nagbala. Mas kan liga, ito Thursday din. So, sa nang ligay, pati ko Thursday, sok-sok mo, gapon mo lang labhan. O, medyo, kaya nalipat. So, ay nagmala. Wala siya nagmala. Ay, Kapoy huyop, gina. Kuan gali, balasulon gali ang malain ni Chimpo. Yes. Si Dante ang basulon ta. Good morning na dira sa kay Alex Montesa. Yes. Sa kay Maria Luisa Luing Melos. Good morning dira sa imo Luing. Good morning, ma'am. Kagisugpo na lang ta si teacher mo. Yes, Teacher Romela Revalo, kag Tita Shelo and Excel. Good morning dira sa Bago City. Masi Tofago, good morning man. Kag kay Erwin Dicatoria Gonzales. Monitor lang dira sa may barangay Maaw. Diin ka man. Maaw ni sa mo. Okay. Ikaw yaw lang pa na nakalambot, guro kay... Hindi, ara na kayo, may ara pa sa babaw. Si Rodeline Alvarez Karoon Bayabado. pa na saya. Ari, siya ganing pinakababaw una, siya kay Alex Monteza. Sa imo da. Raydan Velasco, Delmar de Quinia. Balo ko si Alex Montesa, kapila nga daan magpadala na. Yes. Martin Aliling, Michelle Adri, Michelle Sayo Gimiroy, Athea Kim Eriman, Evangeline Gradas Baterna, good morning man. Kay Ma'am Vanessa Mayo, watching from 125, live, Jim. Oh, sige. Raydan Velasco, Donna Navarte Macario. Dara sa na ya. Kaya di bla? Yes. Bago pa lang ya. Siya kagi, may harap pa sa babaw. Anong bago man? Kagi na po yung una po yung simoy yan. Sige, go. Kay Mila Milyara sa pool, good morning. Kag kay Christian, good morning. Makuno pag-greet niya lang tani Familia Gidukos. Sa ga-monitor lang sa barangay Pahanukoy. Salamat. Kay Rodeline Alvarez Bayabado, good morning. Liwat, kaduwa na siya na good morning. Kaya wala siya ginbasa sa babaw. Sunggod siya kuno si mo. Kay Milko, hindi ko lang pa basahan ng punta. Si Milko lang yung basahan ko gani. Milko lang, Good morning. Hindi ba lang imo nga profile name? Judenia Sarmiento Puig Lazaro, good morning mandara sa imo, no? Sige, sa kay Dennis Richard Tibor Roma. Ara na si present na. Good morning, Good President. morning dira sa imo, no? Kag ano nang nimo mo si? Hindi ginano ko siya para hindi na siya ma-reuse bala. Abi ko ano mo nang gisang ginimo mo para nga makuha mo pa siya bala ma-recycle. Ay, ginagupi. Ano tagana para hindi na ma-recycle sang iban. Sige. Sa kay di na tutubaw na Kay kay Donna Sola Gomez, good morning. Kay Bembe Matiliano Maalihan, good morning man. Watching from Ala Shalifa Aser Abha. Sa Kingdom of Saudi Arabia. Good morning. Kay Leonila Tarosan, good morning man. Watching live sa Puroka 20. Barangay Alangilan. Hello! Sa taga Barangay Alangilan, of course. Kay June Biaten Ceballos, good morning. Kay greet nilang ko no, si Ma'am Vanessa Mayo, kag kumare niya si Beth Gamala. Si Ma'am Beth Gamala sa HOJ. Okay. Buhi pa ang nagapamuyayaw kahapon, Action Boy, ha? Kahapon Sa may nagka-comment wala nga pumuyayaw bla. Okay. Nasiling ko okay gina mag-comment, hindi lang mamuyayaw. Correct. Karon itikon. Hindi lang mamuyayaw, okay lang mag-comment, no? Pero na mamuyayaw ka bala, hindi ko na nakasaho. Kumusta baga muna? Yes. Nga ano yung pinagpuputok ng butchin niya to ya. Kaya ka panamyaw lang ta ko. Wait ako nang makuha. Wait ako na sa may makuha ka balita. Kaya ka panamyaw lang ta. Sino to ngalan niya? Nalipat na ko siya. Tugin kalimtan ko na to sa dayon. Correct. Hindi na ako pa-stress. Why sa bala ka inchen debla sa nga ginaobrata. Bago lang siya guro ka, kalantaw. Kabalo. Okay man lang tanin nag-comment kay sabton ko man lang sa kag explikahan galing kay nang pamuyayaw blati daw hindi ko kasaw. Pero dito kayo nito pwede ka pamuyayaw sa radyo. Kanto, di ba kayo buyayaway? Kaya wala tayong padako sa pamuyayaw. Yes, correct. Dito tayo ka basaw sa mga muna, no? Sige lang, abay na lang to siya, no? Si, di na to taman kay Jonah De Vera. Good morning, man. From Maryland. Taga Maryland naman din si Jonah, ya.
sa kanta ko ron. Maryland, a little lamb. Abi mo din isa ga obra sa US Department of Veteran Affairs. Wow. Si Jonah De Vera. Good morning dira sa Hello lang sa sa mga Maryland, veteran. USA, of course, no? Kay sa Kawayanan Uno, good morning dira Arlene De La Torre Rizaldo. Greet niya lang ang barangay staff sang Barangay Talok kag ang Talok community. Good morning dira sa inyo. Alin kay Arlene De La Torre Rizaldo. Yes. Karina Grande. Serena Grande. Serena. Oo. Do si Lina Grande, si Lina Gomez, kag Ariana Grande ba? Sige. Si Raymar Beriano Lingoste, watching live ko from Barangay Hagimit, Hagimit. La Carlota City. Thank you so much. Kay Rochelle Evangelista, good morning, man. Kag kay Ma'am Mang Banguanga, Kapitan, may aga. Kapitan, Imelda Hamelo Baguanga. May aga na, Kap. Sang Barangay Stang 2. Barangay 2 da. Good morning dara sa imo, Kap. Yes. Kay sino pangalan? John Rico Chin from Minerva family. Greetings from Minerva family. Yes. Tito Okay. Ricky, good morning. Of course, Lieutenant Colonel Noel Garinganao. Subong man kay Lieutenant Colonel Norberto Barniso. Good morning, man. And kay Lieutenant Colonel Romeo Vargas. Level up na mga maninoy ko no, Lieutenant Colonel na. Ano Napapromote na sila mo. Pero wala, ikaw nga dugin Promote sila? promote sila. Abi liog ko da. Pabatsyag. Abi ipa-feel niyo man sa ako nga promoted ka mo. Joke. So, Lalaine Meneses, good morning man. Kag Mary Joy Camero. Of course, kay Jinky de Alagdon dira sa Phoenix, Arizona. Good morning man dira sa Yes. imo. Kay Ma'am Eleanor Fukuda. Ohayo gozaimasu. Dira sa Tokyo, Japan. Kagay niyo naton Phil Alon sa guy dira. Good morning man sa Japan. Maninoy One Ball Galyo. Yes, Salamat. good morning. Feel ko kita pagka maninoy mo. Standby na sa mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:11. Sa detalye na sa mga balita lokal. Ginpahayag ni DILG Bacolod Director Maria Joy Marodeth Madayag nga fully implemented na ang 3 kabulan nga suspension order batok kay Kapitan Noli Villarosa sa Barangay Tangub. Inang pahayag ni Madayag matapos nakabaton sang komunikasyon sa kampo ni Villarosa nga nagapangabay sang pagpaatag kag reconsideration sa pagpatuman sang mando. Una na ang ipahag ni Attorney Joe Max Ortiz, ang legal counsel sang kapitan, nga may pending pa nga motion for reconsideration si Villarosa nga gin-file sa Ombudsman Iloilo, kag wala pa ini sang resolusyon. Suno kay Madayag kung mayara sang remedy si Villarosa, dapat iya ini isumeter sa Ombudsman kag indi sa talatapan sang DILG. Gipahag man ni Madayag nga hindi sini madelay ang order, kag dapat ini nga mapatuman. Tudlo man ni Madayag ang desisyon sang Korte Suprema nga anuman nga appeal o kun motion ang hindi makadelay sa pagpatuman sang desisyon sang Ombudsman. Nagpangaya naman ang kampo ni Punong Barangay Noli Villarosa sa DILG Bacolod sang klarifikasyon angot sa ginserbe nga 3 kabulan nga suspension order batok sa kapitan. Sino kay Attorney John Max Ortiz, legal counsel ni Villarosa, ilagi na question nga mayara pa sang pending a motion for consideration nga ginfile sa Ombudsman Iloilo kag ining wala pa sang resolusyon. Dugang pa ni Ortiz base sa sulat sa DILG Bacolod nga ang desisyon sang Office of the Ombudsman ang dapat gilayon nga ipatuman. Pero sunod kay Ortiz kung luyag nila nga mapadasig ang desisyon, dapat maagtuhan ang MR antes maghimo sang tikang ang DILG. Para kay Ortiz, hindi defiant si Villarosa sa mando kundi nagapangayo sang klarifikasyon nga posible nagsala lamang ang pagserbe sang mando.
Ginpahag man ni Ortiz nga hindi na maghalin si Villarosa sa barangay, ilabi na nga kinanglan sini nga aktuhan ng COVID-19 pandemic kag pagbaha sa lugar. Sinupa kay Ortiz, yara sa ilang motion for consideration nga ginbawi isang testigong iya pahayag nga wala ginsumbag ni Villarosa si Kagawad Dindo Amadeo kundi natikluran lamang. Base sa reklamo ni Amadeo, ginaligar sini nga sadtong Mayo 25, 2019, tak na alas 8:30 sang aga nagapungko ini sa isa ka kapihan sa kilid barangay hall sang ining gintapungol sang kapitan. Sa ibang panaton nga balita lokal, siyam ka mga barangay sa probinsya sang Negros Occidental ang gindeklarar nga drug cleared sa bago lamang natapos nga 27th Regional Oversight Committee deliberation sa syudad sang Iloilo. Sunod kay PDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez, ang siyam ginalakipan sang Barangay Kamalandaan sa Banwa sang Kawayan, Barangay Tuburan sa Ibi Magalona, Barangay 2 kag Barangay 8 sa syudad sang Kabankalan, Barangay Biak na Bato kag Barangay Masulog sa Banwa sa La Castellana, Barangay Amayco kag Barangay Kanlandog sa Banwa sang Murcia, kag Barangay Maricalom sa syudad sa Sipalay. Ginpahayag ni Gomez nga sa kabilugan, naglamot na sa 258 ka barangay sa probinsya ang nadeklarar nga drug-free barangays. Sa iban pa nga balita lokal, ginapadalman sa karon sa Police Station 2 ang investigasyon sa pagpatay sa 2 ka persona sa itong Martes ang gabi sa Breadco Port, Purok Lampirong Barangay 2 sa siyudad sa Bacolod. Nakita ang napatay nga lawas nga si Fernando Mahipos, 39 anyos sa Barangay 14, kag Dexter Brian Orsos, 41 sa Barangay 4 nga may igos ang lutang sa sulod sa Ila Salakyan. Sa likod sa salakyan, nakitang 4 katuig nga bata ni Mahipos nga nagahilibion. Si Orsos, isa ka real estate broker, samtang frozen food naman ang negosyo ni Mahipos. Sunod kay Police Captain Paul Vincent Pendon, hepe sa Police Station 2, posible 2 ka persona naghimo sa krimen bangod sa nakitaan nga 7 ka basisong kalibre 45 nga armas luthang. Na-recover man sa sulod sa salakyan ang shabu, kag shabu paraphernalias, kalaki pang peke nga 4 ka panid sa 1,000 ka pesos. Sunod kay Pendon, wala sang may nakakita sa krimen, bangod madulom kag nagainulan. Sunod pa kay Pendon, wala sa record nila sa drug watch list ang ngalan ni Mahipos kag Urso. Samtang, in turnover naman sa balay pasilungan ng 4 katuig nga bata ni Mahipos. Padayon man nga ginabulong sa ospital ang mag-amay kag upod sila matapos ginlutang kagabi sa sitio Dresden, Barangay Inulingan, Banwa sang Moises Padilla. Ang ining mga biktima ang kilala nga sa Norman Saldo, kang bata sini nga si Geno, 11 anyos, residente sa Barangay Minoyan, Banwa sang Murcia, kag Joel Escaner, 41 anyos, residente naman sa sitio Toko, Barangay Inulingan, Banwa sang Moises Padilla. Sunod kay Police Major Rande Babor, ang hepe sang Moises Padilla Police Station, las 9:30 sang gabi, samtang nagapahuway ka nagapreparar nga matulog sa kamalig ang mga biktima, sang nagsulod ang suspect si Steve Carmelo, 19 anyos o kun Camelo, 19 anyos ang luthang ang mga gamit ang wala may baluan nga kalibre sang armas luthang. Ang mga biktima nakaangkon sa pila sa tiil kag lawas sa indala sa Isabela District Hospital antes ginsaylo sa Riverside Medical Center diri sa siyudad sa Bacolod. Ini naman ang suspetsado ang nakapalagyo matapos ang insidente. Sa katapusan ng balita lokal, naglabot naman sa 48,071 kasos ng COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sang 602 ka bagong nga kaso. Nadugangan sang 143 ka kasong probinsya sang Iloilo, 107 naman sa Iloilo City, 97 sa Bacolod City, 73 sa Capiz, 65 sa Negros Occidental, 60 sa Aklan, 47 sa Antique, kag napulo sa Guimaras. Samtang 396 naman ang recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 39,130 kag 11 bag-o nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 1,153. 13 ka mga local hospital bills aprobado na sang Senado. Samtang Pilipinas nagalaom sang 3.5 ka milyon nga COVID-19 vaccines nga surplus sang Estados Unidos. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kasato naman. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsan
may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Yes, nagpanaog po di ako, no? But kung may bara pa sa babaw ni Sir Alex Fuentes, nga wala ko nabasa. Kag kay Alan Marlinko, good morning man. Mera ko wala nabasa. Buta kung na kay katapusan kina si Ma'am Eleanor Fukuda ang ginatamyaw-tan. Wala, di sa nga ako na, no? Dali Tapos lang. sunod dira si Jinky Di Alagdon ang Yes. medyo na late lang sang jutay kay busy sa work. Ay, okay. Wala ka sa mama. Noel Pahilanga, watching live from Villa Maria Homes sa Barangay Sumag. Sa pamilya Pahilanga, good morning ko no sa Palma, Panyega, kag Padilla families, no? Yes. Si Ems Aboso is also watching. Good morning, Kagawad. Siya gini ang ano, siya gini ang labi-labi di aming Emso. Yes. Alan Linko, good morning man. Kuko. Wala mo pa naman lambutan Yes, Arana Coco, good morning. Sige. Ano tanita na yun kay happy birthday, Sir Ernie Pineda. Oh, yeah, birthday birthday na. Yes. Oh. Dahil lang ka mo siyang fruits na libre. Patasan. Joke. Happy birthday to you. Happy birthday para Ernie. Happy Pineda. birthday, Sir Ernie. Doda mo na to bala, Sir, manog nga sagi. Nasa prutasan ni Ernie, may pantry da ko. May pantry. Kay birthday ako. CEO niya, kita rin karoon mo sabi maglinya, to bala. Community pantry Pero to kanugo, to sa mga saging mo, to dasig na lang to. Dasig na lang kasi madunot Do na lang. gamay na lang gid. Kanugon to mo. Kaya mga Happy birthday. Pila na si Ernie man? Do 17 gro. Katuig na sa syudad. Pero ang namin ko, ang edad Tuig nila. sa syudad. Malata lang na akong pila na. Oo, from sectoral family man hamali Jocelyn Songko Media. Yes, good morning. Morning. Happy birthday. Migo tanaya. Yes. Ernie Pineda. Ronald Lobrigo, good morning man. Sa Banwasang Isabela from Jan Tolmo and Ronald Lobrigo. Sa kono sa barangay Camp Clark. Kong Claire Isabela. Oo. Maria Felo Baton, good morning man. Nagapamati lang sila sa Kabug, of course, si Elsie Amonoy. Speaking of Elsie, Tita Elsie, kamusta si Tita Elsie man? Elsie Hulingan. Hulingan eh. Oo, ano daw nakapamasyar ko si iya. Oo. Basta nag-fly, di butterfly siya. Gani man, kasi nag-abroad na to. Ito nga Wala to kabalo. Nathan Borromeo, good morning man. Watching from Isabela Moises Padilla, mayong ang pagpamati ko no sa barangay Panakyaw, Isabela. Salamat. Oo, kay Ana Sinoro dira. Good morning. man. Si Maninay ko bimbing la chika gani daw ay mo ko kakita ng siya di. Oo, Kumusta na busy si Maninay? siguro, man? ay. Ay garo.
Sa hindi ka tani agya ko to sa kidal ako sa Green Shell. Wow. Galing kay. Nalipatan ko. Nan, tiyan mo ginamayo, si mo ko hatagan, kaya nakalipatan perme. Kung hindi magbaho, kung pwede, kung gambal, palang gano'n pakatag, si mo, hindi ka tingin pagkalimte. Sige. Saka Gingging Arroyo, good morning Mandira. Phil Alonsagay, of course, is watching. Richard Diet Pacheco, tamyaw niya lang ang BCNHS Batch 94 kag RTNHS Maaw Central Extension Batch 94. Sa Bago City, correct. Okay, sige. Andreo Huelar, sakay June Necesito, direct from MRT7. Ano sakay sa MRT? Ano na? Shabina Aquino is also watching. Si Kagawad Peter Noble. Good morning, Dra Kagawad. Oo. Sa Barangay Pahanukoy. Ma'am Jean Hesulgon, good morning. Dira sa Bebs Mangustan sa Valladolid. Namit gid sa ilayang paho. Hapit ikaw mo dira. Nag-text siya aga pa ka ngayon gid ko na sang akon aritos. Thank you so much. Ako na dapat. Energy da mga kabangros ko si Via Jonathan, mga kapuding ako guro mga kabangros. Nagagi ka naman to gapo na sa Sang ligad sa Sunday. Ang akon paaman laban pa sa bakal. Kay ginapa ngayuan mo gid pa man mo. Wala ko yaga pangayo. Hindi ka magpangayo. Wala. Ulapon mo nga tagaan ka sa paman. Oo, gulat lang ko gano'n. Bako mabakal ko ng 1 kilo. Padala sa akong 2 kilos. So, may paaman pang ginamos, may mangga, may lumpia pa, may manipa, grabe, gidya. Dira ka mabakal kay may paaman. Ay, si Mula na yan. Ay, sa ako lang. Mabutang sa nakalang si Muso Jen si Sulgunda. Yes, thank you so much, Ma'am Jean Hesulgon, kasi iba niya da nga makakdanan. Sige, go. Sakay Mario Bacako Era, good morning man. Sa tiyo niya ko na sa Barangay Alian sa Bago City, nga si Bugoy Basal, naga-monitor siya subong. Salamat. Julius Estares, good morning man. Dianton Diaz. Shabina Aquino, good morning man. Watching from Saudi, always naga-monitor family Aquino sang Sumag. Salamat. Kay Tona Diaz sa Patria Village, thank you. June Biatan Ceballos, nasadyahan gid ako sang tandem nyo nga duwa. Nawili gid ako sa inyo. Do mga clown tagali. Charot lang. Hindi, salamat sa Thank you so much for appreciating us. Hey, talaka. Ano kan do ba mo do kwan ba? Miss Universe gila in gold pinto. Si Jinky Dialag dong na tamayon niya si mama kag papa niya, Joe kag Lolita sang Barangay Pandanon DSB kag sa iya mga utod si Jenely kag Jane Nagor kag sa amiga niya nga si Alma Oligon. Si Rela Samar Aguilion, Michelle Montilla, Ging Bicos sang Ottawa. Sige. Kag kay Melanie Rihon ko no. Salamat gid. Patong Magbanwa, good morning man. Ramiro Casalda, kag Warlito Nesia, good morning. From USA, sige. Standby na kita sa ating mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasba ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa music nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. #2, Bombo Radio, 38.70%. #3, 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa music nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, #1 with
40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:29, Italia na sa mga balita nasyonal. Ginapurmahan na sa Senado sa ikatatlo kadapusan nga pagbasa ang 13 ka local hospital bills nga gin-sponsor ni Senator Christopher Bongo sa iyang pagpamulupulong sa Senate session. Ginpasalamatan ni Go ang iyang makopdaran sa pagsuporta sa mga gin-file niya nga hagda para makapasar kang mga isa na kalahi. Ginpasalamatan man niya si Senate Minority Leader Senator Franklin Drilon sa bulig sini nga matagan sa atensyon sa Senado ang mag-issue sa serbisyo nga para sa ikawing lawas. Wala naman sang panahon ng Senado gud talakayan pang inaduso nga pag-amyenda sa pila ka probisyon sa 1987 Constitution. Ang ipahayo ni Senate President Vicente Soto III ang sa paglusot sang hagda nga magbag-ong pila ka mga kaundan sa konstitusyon, partikular ang mga probisyon nga may kangtanan sa ekonomiya. Sunod kay Soto, mahimo pagkatapos ang katapusan ng State of the Nation Address, may istoryahan nila sang kaangay nga senador ang inatawag nga economic chacha. Dugang pa niya, may chance man nga makalusot ang pag-amyenda sa konstitusyon kung malimitahan sa economic provisions sa mga pagbagoon. Apang sunod diri magluwas na lang kung ang mga pag-amyendahan ang sakupunas ng igapasar nila nga pag-amyenda sa Public Services Act kag Foreign Investment Act. Sini nga semana, mag-aumpisa na ang adjournment sang Kongreso kag magabalik sesyon kadungan sang sona ni Presidente Duterte sa bulan naman sang Hulyo. Nagalaom naman ang Pilipinas nga makakuha sang 3.5 ka milyon sang COVID-19 vaccine sa alin sa 80 milyones nga surplus ang Estados Unidos. Sunod kay Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr., nakitaan sining ang Pilipinas amo ay kadua sa ASEAN region nga may pinakamadamong agi na vaccinate. Rason nga nagalaom ini nga mahatagan ang Pilipinas sang 3.5 milyones ka doses ang bakuna. Dunga man ni Galvez, mahimo iatag sa US ang nasobra nga bakuna sa COVAX facility nga in charge naman sa distribution ang organisasyon. Lusot naman sa Kamara ang hagna nga nagahatag sang permanente nga validity sang birth, death kag marriage certificates. Nakalusot ang House Bill 9175 o kon proposed permanent validity of the certificates of live birth, death and marriage acts and 199 ka affirmative votes. Nasaad sa hagna nga permanente ng validity sang live birth, death kag marriage certificates nga gin-issue gin permahan kay sertipikahan sang Philippine Statistics Authority kag National Statistics Office subong man ang gin-issue sang local civil registries. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:31. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, D3 Bio ang pinakabago garantisado kag epektibo pangontra sa kagaw nga nagahalit sa tao. Ang power combination sang vitamin D3 kag virgin coconut oil nga yara lamang makita sa D3 Bio ang pinakamaayo nga suplemento batok sa infection dulot sang bakterya kag virus sa tao. Ang monolaurin gikan sa lauric acid sang virgin coconut oil ang nature's gift sa tao. Ini ang Action Radio Philippines Standard Time, las 6:32. Happy birthday sa on-air bala kay amigo naton Ernie Pinada. Pare Ernie, happy birthday Happy dira sa imo. birthday! Kagaginatamyaw ka sa sectoral ano nga ito? Sa Simo sectoral. sectoral concerns bala. Oo. Ginatamyaw ka nila no sa mga kopdanan mo dira no. Happy birthday Ernie Pinada.
Standby na kita sa Aksyon Hot Report, second portion of Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa atong dugang nga mabalita sa Aksyon Balita Morning Edition upod gapon sa inyong news team. Aksyon, Eden Aboso. Ang Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.